Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna las 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan rin naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalad ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita dito sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday. TGIS. Kag, petsa 5 kita karon sa bulan sa Pebrero 2022. Una kita makabombo sa aton sa mga headlines. Convener sang isang bayan naglaom nga maging perfect man ang attendance ng presidential aspirants sa Candidates Forum ukon debate. Former Governor Lito Coscolluela nagapati nga maramo ang marason kung nga nagalikaw ang isa ka kandidato sa interview ukon debate. Samtang anay gobernador nagpanindugan nga hindi makapalagyo sa public scrutiny ang isa ka opisyal sang gobyerno. Senador Manny Pacquiao hindi pabor sa plano sa Department of Agriculture nga mag-import sang 60 ka tonelada nga isda sang marot. Presyo sang marot sa Libertad nagnubo na. Mga pumuloy naman sa syudad sa Sipalay nga nalitan sang bagyong Odette, nakabaton siyang shelter starter kits sa pagpanguna sang Office of the Vice President. Pagpamito sa tadlong sa University of Vicente Sal duminian naman buwas kadungan sa ikaduhang adlaw sang bar examination. Amoy ito mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapuna nga mga balita. Upod sa inyo sila nga mga tagbalita. Bombo Pon si Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa aton nagapuna nga balita, nagalaom ang convener sang isang bayan nga mag-aabot ang adlaw nga wala sang kandidato sa pagka-presidente nga mag-absent sa Candidates Forum o kon sa debate. Naibulaan nga wala nagtambong si anay Senador Bongbong Marcos sa debate nga ginpadagan sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kahapon. Apa nagpakita ini sang abilidad sa pagluto kaupod ang TV host nga si Corina Sanchez. Sa interview siyang Bombo Radyo sa kay former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela, kanugon nga may nag-absent ka kandidato sa forum. Sunod sa kay Coscolluela, ang forum ang kay gayna nagun nga makilala sa mga botante ang kandidato, kalikip na ang iya sini abilidad, hinimuan kag plano para sa pungsod, kag wala sang pierde o kundaog diri bagod hindi ini debate. Bagod importante ini nga bahin sa eleksyon sunod sa anay gobernador. Mas maayo gid nga yan ang tanan nga kandidato agud nga sila ang mabatian kang makilala sa mga pumuluyo. Bisan hindi debate ang forum sunod sa kay Coscolluela, oportunidad naman ini agud nga mapakilala sa kandidato ya sini nga kaugalingon. Ini ang kaangay na gid lamang sa pang-apply sa trabaho kung sa din hindi lang documentary requirements ang ginapresentar kundi bayaran sang face-to-face interview agud nga matakos ang kapasidad sang tawo. Aminado naman si Coscolluela nga mabudlay pa ang mga requirements para sa nag-apply sa trabaho sa pagka-presidente bagod nga nakabutang sa konstitusyon nga ang Pilipino nga nagaedad sang 40 anyos pasaka kang makahibalo lamang magbasa ka magsulat ang sarang makapadalagan bilang presidente apang wala man sang gitalana nga educational attainment. So, amo lang ning aton kay gayunan nga makaintindi kung ano ang klase nga tao nga kapapili. So, it's important nga tanan sila kung tani maupod sa presidential debate or sa presidential interviews para nga aton gid maintindihan kag makapili kita sang insakto. So, masubo kung may isa iya or duha ka kandidato nga either hindi gid magsugot nga maupod sa debates or sa interviews or for some reason or another hindi naton mabatian. Ang kamay sa pagpayag sang anay gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Rafael Lito Coscolluela. Nagapati si former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela nga maramo ang mga rason kung nga nagalikaw ang isa ka kandidato sa interview o sang media o kon debate.
Sa interview sa buong radyo kay Coscolwela, nagapati ini nga ang kandidato nga nagabalibad nga magtambong sa candidate sa forum ang hadlok mabuking nga lain ang imahen sini nga gina-project sa social media sa genuine nga pagkatawo. So kay Coscolwela, importante ang image sa building kag pwede diri maruso ang buting paagi sa professional work sa advertising agency. Apang matsikar naman ang image versus actual personality paagi sa pagatubang sa kandidato kag mapadalman ang iyang record. Sa tion nga maglikaw ang kandidato sa interview suno sa anay gobernador, mahimo man nga nahadlok ini sa mabudlay nga mapamangkot sa mga issues nga ginatubang bangod sirado gid nga siya o konsigurado gid nga siya ang pamangkoton. Ang rejection sang forum ang nagakalugan man nga wala sang ipresentar ang kandidato angot sa iya plano kag kapasidad sa pagdumala sang pungsod. Suno sa convener sa One Sambayan, ginadalok sang kandidato sa botante iya kinamatarong nga makilala ang mga aspirants kung mag-absent ni sa forum o kon interview. Kung absent ang kandidato sa forum suno ka sa anay opisyal, sarang na nga makapamangkot ang botante kung ano nga sa isang opisyal ang natungdan kung ini ang madaog. One of the reasons kung nga nagalikaw sang interview ang isa ka aplikante, kay tungod nga nahadlok siya mabuking nga makilala gali sang botante nga do hindi manglinin sakto ang gina-project nga imahen sa social media compared sa aktual nga nabatian naton. No? So it is a way of hiding behind your matawag naton your contrived or na-invento lang nga imahen. Ang kabayan sa pahig ng former Negros Occidental Governor Rafael Coscolwela. Samtang nagpinidugan man si former Negros Occidental Governor Lito Coscolwela nga wala sang malain kung makapila na kabeses suliton ang pamangkot sa makatapos sa media sa kandidato sa pagkapresidente o kung sa anuman nga posisyon sang gobyerno. Sa interview sang Bombo Radyo kay Coscolwela, nga isa man sa mga conveners sa isang bayan, matumod ko nagabutig ang isa katao kon pamangkoton inisang pareho nga pamangkot sa makapila ka beses. Sunod sa kay Coscolwela, tuman ka importante ang sabat sa interview bago diri madeterminar kon consistent ini nagakambyo kon ginkoreksyonan ang nauna nga sabat ang pagligwat sang sabat sang kandidato sunod sa anay gobernador ang makabulig agud nga matakos ang authenticity sang tao bangod ang wala nagabutig ang may pareho lamang nga sabat bisan ano oras ini nga pamangkoton. Sa tion nga magpadayon si anay Senador Bongbong Marcos sa pagpalagyo sa public scrutiny sunod sa kay Coscolwela, mahimo nga magkambyo na ang pensar sa iya napapati kag maka-realize nga hindi ini genuine nga sa isang tawo. Kung ini ang magkambyo sunod sa anay gobernador, mahimo nga maging katapusan na ini sa iya political aspiration. Mabalaan mo kung ang tao wala gabutig kay bisan ano nga adlaw mo pamangkuton ang sabat amo mangyapon. Pero kung may ara sang jutay nga kabutigan, may ara sang jutay nga paglubag sang kamatuoran, hindi mo ma-maintainer, hindi mangin consistent ang imo sabat. Gakalipat ka na kung di nang matuod, di nang butig. No? so that is correct. Tuod na kung kaisa, sulit-sulit ang question. Pero ang sabat among importante. Ang kabayan sa pagpahayag, dugang ang pagpahayag sa anay gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Lito Coscolwela. Ginpamilit ni former Negros Occidental Governor Rafael Coscolwela nga bukas sa public scrutiny ang kabuhi sa isa ka opisyal sa gobyerno paghipos sini sa mga issue ang ma-interpret nga guilt. Sa TV sa Bombo Radio kay Coscolwela, ginatag sini nga bilang anay gobernador sa probinsya open book sa publiko ang kabuhi sang isa ka opisyal kag wala sang issue nga makabig nga pribado. Sa tion nga may pamangkot kontrobersiya nga hipsan lang sa opisyal sunod sa anay gobernador, ang silence sini may ma-interpret nga guilt bangod wala ini nagdepensa sa iya kaugalingon. Suno sa kay Coscolwela, hindi man mahambal ni anay Senator Bongbong Marcos nga bias ang candidate sa forum sa kapisanan na mga broadcasters ng Pilipinas kahapon gani wala ini nagtambong bagod tuman kadamo ang TV kag radio stations nga naghamboy sa mga pamangkot. Suno sa convener sa One Sambayan, ang sincero nga kandidato ang nagatindog sa hugot sa iya prinsipyo. Ginalantaw man ni Coscolwela nga arrogance ang isa man sa marason ni Marcos sa pag-absent sa candidate sa forum bagod nagapanumdum ini nga hindi niya obligasyon ang pagtubang sa publiko subong nga maayo na ang dalagan sa iyang kampanya. Ang absence sa presidential aspirant sunod sa anay gobernador ang nagapakita na sa karakteristik sang kandidato nga dapat man ikonsiderar sa mga botante. The minute nga magpungko ka bilang isa ka
public servant, kuan kay abierto ang imo libro, o hindi ka pwede makapanago. Hindi ka pwede kasi lang hindi ko pangpamakutas na kay private na. No? Kuan kaya, you are an open book to the public. No? So kung may ginapamangkot si imo nga mabulubudlay sabton, kaghipsan mo lang, ang imo silence can be taken to mean as guilt. Si former Negros Occidental Governor Rafael Coscolwela. Samtang hindi pabor si Senator kag Presidential Aspirant Manny Pacquiao sa plano sa Department of Agriculture nga mag-import sang galunggong ukon marot sang bulan sa Enero. Gimpayag ni Agriculture Secretary William Dar na napirmahan na ang Certificate of Necessity to import 60,000 metric tons of small pelagic fish ukon marot agud nga mapunan ang kakulang nga supply sa first quarter sa tuig 2022 sa pungsod. Ini matapos sa litan sang Typhoon Odette ang fisheries subsector kag nagdubo man ang fish production bangod sa ginpatuman nga closed fishing season. Sa KBP Presidential Candidates Forum kahapon, ginpanindugan ni Pacquiao nga hindi kinanglan sa Pilipinas sukod sa nagliga na daw sa Pilipinas nga mag-import ng isda. Sunod sa kay Pacquiao, tampa para sa Pilipinas ang importasyon sa isda bangod na palibutan ng pungsod sang dagat. Sa baylo, sunod sa senador, dapat nga buligan sang gobyerno ang local fishermen. Alam niyo po, ako nahihiya po sa ating bansa dahil nakapalibot po sa atin dagat, tubig po at lahat tayo pre-mangisda sa karagatan natin tapos yet mag-i-import tayo ng galunggong. Talagang sampal po sa ating mga Pilipino yan. Hindi po natin papayagan yan. Kailangan palakasin po natin, suportahan natin yung mga fisher folks natin para hindi po tayo mag-import at instead mag-export pa po tayo ng mga isda dahil nakapalibot sa atin ang dagat eh. Bakit mag-import tayo? Kailangan mag-export tayo. Ang kabay sa pagpag ni Senador Manny Pacquiao, amo man ini ang panidugan sa labor group sa Negros Occidental. Sunod sa kay Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association ukon naggawa maggarano ng Pilipinas sa marine resources, gani hindi na kinalan pa ang imported nga isda. Sunod sa kay Sancho, dapat ipakigbato sa Pilipinas ang West Philippine Sea, bangod mahimo nga diri man mahalin ang marota nga iga-import sang pungsod. Sa pagcheckar sang bombo radyo sa Libertad Public Market kaina, nagdubo na ang presyo sang marota sa karon kun ipanggid sa nagligad nga semana. Sunod sa fish vendor nga si Marjon Catalan, 160 pesos to 180 pesos na lamang ang kilo sang marota. Subong nga semana nagikan sa 240 pesos sa nagligad nga semana bangod madamo na sang supply. Ang supply sa isda nga ginabaligya ni Catalan nagikan pa sa banwa sang hinubaan. Sunod sa fish vendor, nagsaka ang presyo tinlikdan nga semana bangod mabudlay ang panguha sa mga mangingisda. 80 to nga. Damo sir mga sobra 15. Ha? 15 kabilo. Damo naman. Damo na. Mahal na sir. Ga sobra pa 240. Nagliga semana. Dako gagmay depende. Depende sa kadakuon. Isda. Pero sir, Inubaan sir. Test ka pa ni sir. Ang kabay sa pagpag ni fish vendor Marjon Catalan. Gin-turn over na kaina ang shelter starter kits sa 50 ka mga pamilya sa Barangay Hill, Montilla, Sudad sa Sipalay nga nagubaan sa balay karungan sa paglabay ni Typhoon Odette sa bulan sa Disyembre. Kaya nasa udto mismo si Vice President Leonor Robredo ang nagpanguna sa pagpanagtag sang shelter starter kits. Kung sinin mabutang na lang sang dingding kag bubong ang mga residente. Masobra isa na kabulan ang nakaligad umalin sa naglabay ang bagyo apang wala sa gyapon na kabangon na ang mapumuluyo sa Barangay Hill, Montilla kung saan ginatos pa sa mga ini ang wala na kapatindog liwat sang balaya. Sunod kay puno Barangay Gima Trio sa Barangay Hill, Montilla sa 148 kabugusan nga numero sang balay nga nawasak kadungan sang bagyo Odette kag wala pa na kapatindog sang balay mga pamilya nga apektado. Ang 50 ka benepisyaryo sa Hill, Montilla ang gidakipan sang 26 ka purok kon 26 sa purok Lubi, 13 sa purok Payas, 11 sa purok Pinya. Nanginimusyonal si trio bago naluoy ini sa mga kasimaryo nga wala pa na kapatindog sang balay kag nagapasilong lang sa tent kung mag-ulan. Sunod rin mabudlay sa karon ang tubig kag pagkaon sa Hill, Montilla. Nagpasalamat may ini sa pribado nga mga donors nga naghatag sang ayuda sa ina. Sunod kay trio ginalantaw nga isa pa katuig antes makabangon ang mapumulo sa ila pangnabuyan bago napatay ang ila karbaw nga gingamit sa talamnan kadungan sa pagmaha. Ang Barangay Hill, Montilla ang may kabugusan nga 1,975 ka mga household sa 148 ka balay ang totally damaged kag nabilin ang partially damaged. wala pa sa kapatid daw
nagpadulong sa ilang mga balay. Kaluoy sa mga tao, ma'am. Nagapasalamat gid ako nga si Pam Leni Robredo, ang presidente nga di nagtutok sa amon sa barangay. Nga makabulig gid siya sa ining 50 ka beneficiaryo nga napilian sa pag-evaluate, no? Ang pahayag ni Punong Barangay Jima Trio sa Barangay Hill Montilla, Sipalay City. Samtang masobray sa kabulan humalin sa naglabay ang bagyong Odette, ginatos pa ka pamilya sa Barangay Hill Montilla, syudad sa Sipalay, nga nagubaan sang balay ang nagahangla sang bulig sang gobyerno. Sa interview sang Bombo Radyo kay Punong Barangay Jima Trio, 648 kabalay ang totally damaged sa Barangay Hill Montilla, apang 506 pa lamang kapamilya ang nakabaton sang ayuda nga tag 5,000 ka pesos. Sa kabugusan sunod sa trio masobra 5.4 milyones ka pesos ang financial assistance nga ginpanagtag sa Hill Montilla kadagikan sa national government ang pundo para diri. Sunod sa Punong Barangay, naghulat pa sang ayuda ang mga pamilya nga partially damaged ang ilabalay kag sila ang ginalauman nga makabaton sang 3,000 pesos. Nagpasalamat naman si trio sa opisina ni Vice President Leni Robredo nga napilian ang Barangay Hill Montilla sa magabaton sa shelter starter kits, kasunod naman sang evaluation ang ginpatigayon sa non-governmental organizations nga nagtipon sa donasyon. Nag-assist man ang barangay sa pagtumod kung sino ang nagakadapat nga magbaton. So sa dira, ma'am, sa first batch sang totally, no, may nakabaton dira is sa barangay is 506 katao ang nakakuha. Ang iya sina 5.4 balamon. 5.4 million ang mabaton sila sa tao. Tapos kulang may arap additional pagin, ma'am, nga wala kakuha. No, ang partially sa subong wala pa na release kung saan inaamo ng pamangkot sa mga pumuluyo, no. Kabayan sa pagpag ni Punong Barangay Jima Trio sa Barangay Hill Montilla, Sipalay City. Nagikan sa Barangay Hill Montilla, Sipalay City, nagpadulong ang Vice Presidente sa Barangay Magbugsay, Kawayan, Negros Occidental. Kahapon, nagpasalamat naman si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz sa Provincial Government ng Isabela bago sa pagdunal sang 10,000 pesos ka food packs para sa mga pumuluyo sa probinsya nga nalitan sang bagyong Odette kag 5,000 pesos nga food packs para sa mga residente sang Sipalay City. They donated 5,000 packs also of 2 kilograms of rice for Sipalay City, direct na sa Sipalay City. So we would like, on behalf of Governor Eugenio C. Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer, the province of Negros Occidental expresses its heartfelt thanks to the province of Isabela for remembering our victims of Baguio Odette. Thank you very much. Ang kabayan sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Nagahingyo ang pinuno sa Operations Management Unit sa Bacolod sa mapumuluyo nga sila ang maistorbo kadali bagod pagasareduhan ang dalan sa Hill Montalbano sa adlaw nga patigunon ang bar examination sa University of St. Lasal. Nabulaan nga kahapon gin patigayon ang unang adlaw sa eksaminasyon ko sa rin 169 ka bar examinees ang nagkuha. Buwas nga adlaw Domingo patigunon ay ikaduha nga bahin sa eksaminasyon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Listel Liada, nagahinyo ini sa pag-insyende sa mga pumuluyo bangod sila ang kinahanglan nga mag-reroute kaginadoblian sa pagpanerbato kon pagpindot sa busina samtang nagapanigayon sa exam. Sunod diri alas 8 sang aga nagasugod ang exam kag sa una nga daw wala sila sa minabaton nga reklamo kag naga-coordinate man sila kung ano ang mga requirements. Ayo lang kami sa mga residente sa palibot sang Lasal nga istorbo kita kadali. Uguna naton ini kay first time ni nga natabo nga diri sa Bacolod may ara kita ginhiwat ang bar exam naton. Kung mahimo sa mga pautura naton hindi lang sila nga ginreroute naton ng ilang lagyan, and at the same time no blowing of horn kita na diri sa vicinity sang Lasal. Si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, pinuno sa Operations Management Unit sang BCPO. Samtang ilibot naman sa Negros Occidental Police Provincial Office Bomb Squad ang bilog ng eskwelahan kag sa unang adlaw nangin matawhay ang sitwasyon. Sunod kay Lieutenant Raymond Binobo, pinuno sang Nokpo Bomb Squad nga tubtub pa sa Domingo ang ila pagchekyar kapag libot sa area. So diri mayra sila sa duha ka canine dogs nga nagalibot kag nagatchekyar agud masiguro ang sitwasyon. Sila assessment wala man sang may nagluntad nga kamalamalahan.
ginlibot nato na nga bilog eskwelahan ang sagwa kag ang nasunod ma'am so para ma'am daw mutawhay man ma'am ang sitwasyon ma'am bali hasta ini kuno ma'am sa Domingo ma'am bali naga panel kita ma'am may duwa kita dun ma'am sa T9. Si Lieutenant Triman Binubo, pinuno sang Nokpo Bomb Squad. Sa atong katapusan nga balita, pila ka mga residente sa Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod, ang nagreklamo nga gikakas sang sepulturero ang bench nga ila ginbutang sa tubang sang panteon sa ila siliminatay nga wala nagpahibalo ang simbahan. Sunod sa kay Mary John Filomeno, gintiltig ni Rolly Alib ang bench nga wala sa notice sa ginpagwa ang simbahan, gani sila ang natingala. Sunod sa kay Alib, ginsugo ini sa simbahan nga kakason ang mga bench bangod obstruction ini sa dalan. Sang natabuan sa mautod ni Filomeno nga ginakakas ni Alib ang bench, ginsakit nila ini nga nagduso man sa iya nga magpa-blotter sa Bacolod Police Station 9. Sunod sa kay Filomeno, maintindihan nila ang mando sa simbahan kung mayara sang notice sa ginpadala sa ila o kung gintapik sa gwa sang pansyon o kung sa bahin sang patso. Nagpadulong naman Sunday Filomeno sa San Sebastian Cathedral agud nga mamangkot sa patakaran kag diri nibaloan sunod sa iya nga ginpauntat sang diocese ang clearing sa mga patso humalin sa nagsugod ang COVID pandemic bagod hindi makabisita ang mga himata. Balya, pasensyahan nila ko nga napakulangan sang akon nga kwan, 5 pa day admit mo ginaya nga sala mo nga tungod sa imo nga sala na takdula na to sa patsyong imo portiro kay wala ka gid naghatag nga letter nga ipabakbak mo para kabalo man bala kami ay kung may letter ka father wala na kami nakaabot sa amo na nga naglabutan na nga nagkitay amo na. Ang kabahin sa panugiron ni Mary John Filomeno himata sang nalubong sa Sumag Cemetery. Sa pagpakig-angot naman sang bombo radyo kay Father Julius Espinosa, ang parish priest sa St. John Nepomuceno Parish, gin-take over na sa simbahan ang pag-administer sang lubong sa Sumag Public Cemetery matapos nga makabaton sang madamo nga reklamo nga mahal ang sukot sa mga sepulturero sa pamilya sang inuglubong kag wala man naga-intsendihanay sa tung-anay sang income. Sa bulan sa Enero subong nga tuig sunod sa kay Espinosa, ginbutang si Alib bilang bag-o nga sepulturero kag ginasweldohan na ini sa simbahan kag may kasugtada naman sa nauna nga sepulturero nga magauntat ng ilang nga pagbantay sa patyo kadungan sa paghatag sang pabalon. Sunod sa pari, ginatagan sa instruction si Alib nga patahumon sini ang patyo kag kakaso ng mga bench bangod nga nagapagutok ini sa lugar. Aminado naman ang pari nga may lain nga mga tawo nga nagareklamo batok kay Alib tubtob nga ila ini nga ginsakit sa nagligad nga semana. Ang kwala sa to nga sanin ko ang mga ano nato illegal structure say for instance ang mag-extend nila nga mga benches nga naga-disrupt sang flow sa ato nya kwan kagad may nagadahan sang alagyan tapos butang pila benches no si sa illegal structure ang ginbayran mo lang ang imong nga sementeryo gipalungan and then extra outside from that one is illegal structure. You're occupying a public space. So, amutong silina ko na mata-mata na siya pang kwan. I don't know what happened. Nag-amusat to ang ilang reaction. Ang kabahin sa pagpahig ni Father Julius Espinosa, Parish Priest sa St. John Nepomuceno Parish. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo. Kamoy ito ang mga kaundan sa ato nagapangunang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumalikan aton sa mga headlines. Convenor sa isang bayan, nagalaom nga mangin perfect man ang attendance ng presidential aspirants sa Candidates Forum ukon debate. Former Governor Lito Coscolwala nagapati nga madamo ang mga rason kung nga nagalikaw ang isa ka kandidato sa interview o kon debate. Samtang anay gobernador nagpanindugan nga hindi makapalagyo sa public scrutiny ang isa ka opisyal sa gobyerno. Senador Manny Pacquiao hindi pabor sa plano sa Department of Agriculture nga mag-import sang 60 katonelada sang isda nga marot. Presyo sa marot sa Libertad nagdubo na. Mga pumuloy sa syudad sang Sipalay nalitan sang Bagyong Odette, nakabaton sang shelter starter kits sa pagpanguna sang Office of the Vice President. Pagpanabato sa tadlong sang University of St. Lasal, dumilian naman buwas kanungan sa ikaduhang adlaw sang bar examination.
Kag amoy ato makabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o maininit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday. TGIS petsa 5 sa bulan sang Pebrero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod naman sa kay Bombo Friends Andrew Burgos. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Pon si Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo nga wala nagtambong. Amo na tani ini ang nagakadapat nga tinion. Ila mga programa kag mga plataporma mapresentar sa mga Pilipinon. Apang ginpamalibaran ang imbitasyon. Kami ara na kuno sang lain nga schedule kag tungod sa kasakuon. Presidential Forum tani tama ka importante. Agod makilati sila sang maayo sa mga butante. Agud to kung sino gid man ang mapalaron sa sining eleksyon. Makasalig kita nga ang aton pungsod ara sa tama nga direksyon. Apang dako nga pala mangkutanon nga ano gid bala ang mga rason sa hindi pagtambong. Basi may ginalikawan kay basi pamangkuton nga makaukat kay makahalit si iya ko galingon. Depende na ini sa aton nga mga butante kung sino gid man ang aton namutan nga mangin presidente. Apang isa lang ang aton panumdom nga sa sini nga palabuton ng eleksyon. Sa pagpili dapat gid kita maghalong para na lang gid sa masunod generasyon nga magtinad ang Pilipinas kag bug-os nga nasyon. Ang ini pauna-una pananawa ng inpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan ng insomnia.